pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depende
Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayong Pilipinas, mayong Western Visayas, Siyudad sa Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. No? Sa aton nga mga tagpalamati, Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 18 na kita sa bulan sang Febrero tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob sa isang takna. Subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka marga panguna, mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita gikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka marga pangunang mga balita nga ato riya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato riya nga diskusyonan. Pila iya ka marga pangunang mga balita nga ato riya nga paghahatagan sang pagtamod subong sining Biyernes naman edisyon sang aton iya nga pala tuntunan sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Una kita sa pila iya ka mga regapanguna nga mga balita local ining natabo iya mga kabiran no sa Negros Oriental sa aton iya mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo kun sa diin ang amag-amay, ginlutang patay, sang ginaligar katapos ang New People's Army. No? Kag subong man, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton man iya nga mga kabombo. Dari sa siyudad sa Bacolod, may nagkaladakpan pa sa gihapon nga gamit sang peke nga vaccination card. No, kaga subong man ang EOC diri mayara iya sang paandam. Sabahin sa dugang pa nga pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita no nga aton iya nga tutukan diri sa aton iya nga palatuntunan sa subong iya nga aga ang dugang pa iya nga mga balita local ang pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad ining sabahin iya sa probinsya sa Negros Occidental mahimo nga pagbalik na bala sa 5-day work week no ipatuman kag subong man no ang pagkonsiderar man sa pagkakasang curfew hours bangod nga yara na kita iya mga kabinan sa alert level 2. Okay, sige, no? Kag subong man sa dugang pa nga mga balita man nga aton iya nga tutukan samtang kita nagapangalagad sa subong yang aga diri man sa aton iya nga palatuntunan diskusyonan taman kay ang presyo sang gasolina sus puwerte na gid kataas, no? Tuhalin sang January nagsigi-sige na lang gid ya. February na kita dugay-dugay, tunga-tunga na kita sa bulan sang Febrero, dugay-dugay ni matapos ng Febrero. No, so kada Martes nga adlaw ti ang pagsaka sang presyo sang gatong sang gasolina. So ato riya nga diskusyonan ha kag reaksyon man sang aton iya nga mga kauturan. Kag sa mga kabombo naton. Sa dugang pa naton iya nga mga nagapanguna nga mga balita no sa mga balita pong sudnon ining pagkakas padayon ongoing pagpangkakas sang COMELEC no sa mga pagbaklas sa mga posters
mga campaign materials sa mga pribado kag api sa private or public or private properties man nga nagapanglalapaw ang sizes. Ang DILG sa aton nga mga kabombo may mando no sa LGUs nga papapag-unon pagidang ordinansa sa nga nagadumili sa pagbaligya sa mga bulong sa sari-sari stores. Kag subong man sa dugang panaton iya nga mga balita nga aton iya nga tutukan by the way ti ang COVID naton dre no nubo gid man halos everyday na nagadubo ng aton iya nga kaso kay naghambal gani si Department of Health Secretary Francisco Duque ang Omicron do wala na do naglipas na sa aton no natapos na ang iya sini iya nga pagrampa no diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas sige so initanan ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang aton iya nga diskusyonan sa subong yang aga samtang kita nagapangalagad drigid lamang no sa sining Lunes nga Biyernes rather nga edisyon sa aton nga palatuntunan mga balita manigikan sa luwasang pungsod syempre ang ining padayon nga ginabantayan ni atensyon sa tungasang Ukraine kag sang Russia nagapati dring Estados Unidos nga maatake gid ang Russia sa Ukraine sa subong iya nga semana. No? Sige, amo nang atriya nga tutukan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga aga. Sa mga kabombo naton, kamusta kamo dira? Sa mga utod naton, sa mga suki naton nga naga-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo dira tag sa iya ka mga radio dial or nagaupod sa aton iya mga kabinan sa Facebook naton no sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod no sa aton nga mga kauturan no and of course sa mga kauturan man naton nga nagaupod sa aton no via YouTube kamusta kamo dira no YouTube account sa Bombo Radio Bacolod ti mga utod ta wala Facebook sa YouTube importante gid maka-monitor sa aton sa Bombo Radio mas bentaha nga luwas sa audio may video pagid kamo at least may balawan nyo ng mga latest nga mga development naman niya sa aton no nga nagaluluntad samtang sa subong iya nga aga sa aton nga mga kauturan okay sige 41 minutos na nakaligid sa oras nga alas 4 sa aga. Chikero naton this time. Kamusta naton ang aton nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Kamusta kamo dira no? Sa mga utod naton nga mga remedyo general. Aga pa nagamalata, aga pa nagambulugtaw, nagamonitor na sa aton subong sa Bombo Radio ho. Nagaserbe ang aton nga palatuntunan nga inyo sa nga alarm clock no? Kaya pagka-abot alas 4:30 no? Gasugod na ang aton nga palatuntunan. So nagamatamat naman kamo para nga makabugtaw naman aga pa, no? Makabugtaw kita temprano pa. Okay? So, sa mga kauturan naton, iban sa merkado na, nakapanindahan na, iba na mga market vendors. So, mga kasabayan, tagid niya every morning. Mga aga pa, mga nagamalata or aga pa iya mga kabinan nga, mga nagaburugtaw naton iya nga mga kauturan. Okay? Sige, no? So, and then, iba naton yung mga kauturan, mga drivers, no? Kamusta ka mo dira? And sa mga kauturan naton nga mga mga drivers nga syempre subong lang ginaagunto ning mataas nga presyo balasang gatong. Parte no? Mataas nga presyo sang gatong or mataas nga presyo sang gasolina. Why na gid na naog saka lang nga saka kada semana amo ning masubo naton iya nga sitwasyon, no? So, ara ho, nagaparesa ng mga kauturan. Ako, sino nag-monitor, subong especially sa Hong Kong, kung didiriya sa aton, ang Omicron variant, na nagama Department of Health, okay na. Kahit makita maging sa kaso nato na nagnubo. Nationwide, kung basihan nato nationwide. Pero dira sa Hong Kong, no, sa aton ganing information, ang hospital, subong puno-puno. Tibag ulang nakapanalasa, iya dito yung Omicron, nanong palastada kag nanong pagkahimtang, no?
So, sa mga utod ta, mga FW naton dira sa Hong Kong, no, naga-monitor ka mo sa bungaga, pwede ka mo makapariser, no? Anong inyo sitwasyon dira, no? May mga kaupdanan ka mo nga mga Pinay, no? Pahilayo lang, syempre pangamuyan ta, pero amo na bala? Anong sitwasyon dira kay gaalalawas ang hospital? Di bala, sang naghimuga sa agin ang COVID sa aton last year. Puwerte ang hospital mo, no? Puno-puno. So, pero nakalampuwas na kita sina. Pero this time ang Hong Kong sa pagkadamo. No? So, kamusta dira? No? Sige, pwede ito na nga diskusyonan sa ato niya nga pagpangalagad sa subong yang nga aga. Sige, kamusta ang sitwasyon natin sa palibot natin sila sa Bacolod subong yang aga? Chikero natin sa piyak nga linya. Ang una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, sa una nga hugnat sa report. Please go ahead. Mahuan, live kita subong sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Kag mahuan, magahod na no diri sa location no sa Dalan Lacson tungod nga madamo nagid ang mga naglalabay nga mga salakyan kag mga motorsiklo bumbuan. So ano gid do energetic aton sini nga mga drivers kay tungod nga manugla 5 na para sa ila bumbuan adlaw na niya no masako na no sa iba niya nagakatulog pa kay tungod nga nagpululaw abi kung wala mga obra bumbuan kag subong Friday no, last day sa katon sini nga mga kauturan nga nagobra sa gobyerno sang iban wala office kung Friday kay tungod may mga pagnimpyo wala pamuan no pag-disinfect sa ila sina mga opisina di makita mo pamuan sa likod ko bulos-bulos lang from left to right pamuan ang mga salakyan kag may mga nagabike na no sini nga aga so pamuan ang aton sini nga tiyempo ang hangin no do medyo matugnaw siya no kag ang aton sini nga kalangitan wala ko makita nga bituon mambuan no posible nga mag-ulan no wala panta kabalo pa so dala lang sang mga pangaman mga payong may mga kalo kag do ano naman mumuan do wala naman kita batian nga madamo sa nga trangkaso do nagligad nga mga binulan or ligad nga bulan sang Enero tamo gid sa mga nagkapalda no nagagasto sa mga bulong kontra sa trangkaso sa mga kataro momoan no so mayo kay naganhagan ang kaso sang COVID diri sa ato natuga man sa mga pagturo ng kaso kag iban pa nga sintomas wala sa COVID-19 so momoan ang maghaganhagan nga sa gatawag nga pagpanubo tani isang presyo sa gasolina do hindi matabo no mga 7 weeks na mamuan nga pagsugod pa lang sa bang tuig taas na no nagataas ang presyo sang gasolina so ang aton nga mga drivers do natak-an naman gani maghatag sang ilang reaksyon kay ang man Japon no wala man Japon naganugo ang presyo sa gasolina ugtom na lang mamuan no kag baka-bakahan biyahe no sa adlaw nga tanan so kamusta tawamuan ang presyo sang aton sini nga gasolina no sa gasoline tinaligad nga simana ari ni sa 1 peso and 10 centavos babuan no to 1 peso and 20 centavos per litro so ang pagsaka 1 peso upon 1 peso and 20 centavos no ang presyo sa gasoline babuan ang pagsaka Bombo Grace. Yes, no, nagasaka. Subo, babaan. So, pila na subong? Pila na? So, subong 1 peso and 20 centavos. I mean, pila na? 50, 65 na? 65 from 63, 64? Bombo Grace? Ara, dira may presyo na. Dira mo sa background mo, kundi makita naton gasoline station, mayo kaya aga pa sila nagkabulukaso. Oo. No, 65 ang buwan? 65 pesos? 65 pesos subong from 64, no? Actually, sobra lang 63 isang tinalikdan nga si Mana. And then, subong niya nag-65 na. Depende sa mga gasoline stations. Yes, bumuan. No, kag makita mo gid no, diferensya. Naligan, bilang manubo ya ang presyo. Bumuan, wala tayo mahimo. Amo na ang
ang presyo subong si kinanglan man Japon nga ano man na lang mapagasolina ka man sa gihapon para nga biyahe ka man sa gihapon mabuan. So dili naman sa kerosene, no, mabuan, ang ligad 0.60 centavos mabuan o kung 60 centimos down to 70 o kung 70 centavos mabuan per litro, no? Pag si subong mera doon nagnubo siya mabuan sa 5 lang ka centimos, no? Amo lang na, no, expect naman gapon nga sa Nagnubo ang kerosene. Yes, so sa kerosene masaka. Doon sa middle babuan 0.60 to 0.70 centavos per litro babuan. Ang iya ginubo. Ano man, why siya nagnubo? Ang increase yan na, Guro Bombo Grace, kay pila ng presyo subong sang kerosene now? So, ang kerosene subong babuan, mga 66 pesos. Makita na din sa ato ng likod sa isa ka gasoline station. So, ano lang nagwanta lang mabuan. So, kay ginalawman taman nga magtunga-tunga mabuan sang tuig magnubo siya, no? So, ang ano naman mabuan, ang diesel, no? Sang narigad, ari ni siya sa 90 centimos to 1 peso ang pagsaka niyo per litro bamuan. Kag subong nagsaka siya to 1 pesos and 5 centavos per liter bamuan. So amo na sa subong ya amo ni ginhambal. Pila na ni kasi mana humalay nagbukas pagbukas ang tuig Bombo Grace. Yes, pamuan kag naman ta pila man ka mga baligya, no, especially dito sa Libertad Public Market kasi sa mga pila di ka markets sa syudad sa Bacolod nagtaas man ang presyo tungod mabuan sa pagsaka sa gasolina, no? Transportation pa lang ginagamit natin sa negosyo man mabuan. So kung padayon nga pagsaka sa iban nga mga basic needs naton o kung mga goods bala babuan. Tiya mo gid halos tanan apektado, no? So nag-price hike siya effective basta kada Martes, no? Kada Martes. Yes, kada Martes. Ang pagpaligwat sang presyo, it's either masaka siya or manaog siya, Bombo Grace. Yes, mabuan or ma-retail lang siya pero taas Japon, no? According sa aton sini nga mga kailangan drivers, di kukuhaan mo reaction mo buan, dili na maghambal. Ang ibante nagahambal na lang ano pang ihambal namon kay ang man Japon wala man mahimong gobyerno, no? Do angay kami ka mga mga panawag ni or gaano lang sila buan, no? Ginahimo lang bala sila lang do ka tawo-tawo or lang wala bala importansya, no, ang ato sa mga drivers para sa gobyerno nato nga nagapasaka lang sa gahapon o kung pabaya na lang, no, sa pagsaka bisang amoni ang presyo sa gasolina o ang tawon mo do wala gid kanubo why gid siya nubo saka lang saka. That is why subong kun magpatughong kaabi sang gasolina yara na gid siya sa 65 pesos, no? Kun diesel pila na das likod mo Bombo Grace? Sa diesel bambuan nara sa 55, no? Kag 20 centimos bambuan. Ano pag ginang ibanda nga nila nga presyo? Kay may ara sa 65 pero ang ginahambal ko na nga sa 65 sa gasolina, pa lang na siya silver pero kung premium pila Bombo Grace? Sa premium bambuan 66 pesos. Mas taas ang premium. Di mamuan kung magnubo ni isa kahimala, no, para sa aton sini nga mga drivers. So wala ang ilang ginapangayo kay tungod nga nakadutay man sa gihapon kasang pasahero, no, may lang subong kay nag-alert level 2 status kita diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental makabulig-bulig man gamay pero ang pagsaka sa gasolina bambuan terrible. So isumpa mo. Oo, tsakto gid na, no? Puwerte ka, ni gani. Dako gini ang epekto sa ni Bombo Grace nga supposedly,
sa mga drivers gid naton that's why nga maintindihan mo man na sila kung na na sila sa subong lang nga sitwasyon nga nagambal sila nga hindi na kami sa modernize na kay apektado na kami daan sa presyo ng gasolina subong ho tapos amo pa ning ato niya nga sitwasyon which is amo gini isa sa mga problema naton sa Pilipinas no nga hindi masulbal-sulbar imagine na pila na ni ka weeks manog pulo na ni before gani mag January saka na presyo sang gas dire-diretsong pagsaka no so di ba sang last time ko Bombo Grace nagsaka siya and then nanamat-amat siya laog towards the end of the year and then antes naman magsugod ang year 2022 saka na naman siya amat-amat na naman siya so pila naman kasi mana sina Bombo Grace binawi lang sa kada saka Bomboan ay mo pasensya naganubo ang pasensya. Oo, ginbawi ya lang. So, kung bagambal kita magsaka sa presyo ng gasolina, takong epekto sa mga drivers. Sa aton man, syempre, ang mga nagapanguna ng mga balaklon, Bombo Grace, may domino effect nga ginatawag. Yes, insakto Bomboan. Lindo ka domino effect pala no sa aton sa mga tao, especially sa mga drivers down to vendors abi kagamay lambing may ara sang mga business no Bomboan, especially sa merkado kag sa ibang pagid no nga remedyo general nakapektuhan man kay Bomboan ang aton sining pungsod nagaplano pa nga mag-modernize kita no sa bahin sa transportasyon anong dapat unahon dapat unahon ang welfare ka mga drivers pagi mas papanubo sang presyo sa gasolina. So amo na no tanawon ta naman ni sa sunod naman nga semana by February 22 ano naman ang aton nga kapalaran kay sus pag magambal ka gasolina, 65 sa silver, 66 sa premium. Di ko magsaka pag iniya next week. Kaya na lang ang pagkahimtang ini Bombo Grace. Di mo ang mga drivers maapa na lang siguro. Nanigat to nga mga pinulan gani, nagtipon-tipon sila no, parang medyo magpabati-bati man. Wala man gani, nagdulot ang pabati-bati sa aton sining mga drivers Bomboan. So, balaan lang natin sa semana, paanta sa reaction kay ang pila natin ka mga utod, mga drivers, no, regarding sa amon ni pasaka sa presyo. Oo. Subong gani ho, kay nag-alert level 2 na tang gasoline station, temprano na nagabukas, Bombo Grace? Yes, Bomboan, no, makita taman nga ang mga ibang gasoline station, temprano, bukas ang iban 24 hours nga Bomboan, dire na yun sa may Bangga, Ramos. Pero hindi sila ka 24 hours kay nga may curfew abi Bombo Grace. Yes mo pero sa nga ligad to doon sa sila alas 11 no so, yes 11 Siyudad sa Bacolod 11 PM to 4 AM pagka 4 abre. Oo, pagka 4 AM pwede na sila makaamat-amat bukas pero amo ni presyo sang gasolina hasta kita sa pagpanghakroy kasi syempre kung kinanglan mo gasolina matughong kagid. Yes, Bomboan. Kay kung wala gasolina, wala ka man kwaon, no? Kay ang aton siling mga kauturan daan, Bomboan, misan pandemic, tiga biyahe ni Japon, para nga makakita man sang ilang palangitan-an bala, sa adlaw nga tanan. So mostly, ang muna yung ginahimo. Tamo, mga deliver, abi sa mga goods. Kung magpatayin pagsaka, Bomboan, kakaapektuhan man sila. Bisan gamay lang pagsaka, dako na Bomboan nga maragkaya no sang negativity sa adlaw tanan. Oh, yes no, insakto na no. Amo pa ning daan nga tinapektuhan man kita kay sa global supply. Dito ganiya sa Ukraine no sa Ukraine because ni sing inaway na sang Russia kataas na to presyo nila sang gasolina kay very dependent kita kung anong presyo kag dikta sa world market amo man kita sina no pero hopefully masulbar ni sang gobyerno ta kay number 1 gini naton nga problema sa karon no. Anyway, before ka mag-extra Bombo Grace, okay ang aton nga palibot why gaulan? Bomboan, duka neutral lang gani, no? Sa aton sining tempo ko ng kalangitan pero wala di ko makita nga bitoon ang katugnaw do saktuhan malang Bomboan. So nitapaktan kung maulan sining adlaw o kung mas laban ang init Bomboan. Oo. Yes. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace.
Yes, pamuan. Live kita sa Dalan Lacson. Inisip mo Grayson labat na nag-report para sa Munsang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang pa nga mga balita hindi ron sa aton subong yang agad diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Okay? Good morning, Bombo Ann. Watching from YouTube, ang prices ng gasoline will not go down samtang ang tensyon sang Ukraine kag Russia ara sa gihapon. Maging worst kag kung magyera na gid sila nga duha bisan diri sa amon grabe man ang pagsaka. Amon ang prediction sang business community diri sa amon. Yamakon mo na. No? Because ang gera, amo ning ginambal ko, ang gining tension sa tunga sang Ukraine kag sang Russia, dako niya nga epekto sa aton. Hindi lang na sa ilaya, hindi lang sa ila community, hindi lang sa ila nga lugar sa aton. Isa na diri, no, ang gas. Di makon mo kung maggera. Pag ito sa ginapangamuyuan, tasos hindi na lang maggera ay. Although nagapati si US President Joe Biden nga may gera nga matabo kay tungod nga lusubon gid diya sang o nagapati siya malusob gid ang Russia sa Ukraine. Pero tani malugpayan lang kay hindi ta diri kinanglan magpataas-taas bugal kunano na sa tunga sang Ukraine kay sa Russia kay iba ni mga kapungsuran nga daan it's versus Russia mo. No, padala to sang mga soldado ho dito sa Ukraine sa border. Kay di gusto sang Russia nga magpasakop sa NATO ang ang Ukraine. Kita mo man kung ano magkontrol ang Russia. Kay bikas ang ilaman niya interest. Kay ang gasto bala, no? Rich na sila dito sa may Ukraine. Tiya mo mga interest man gyapon sang Russia. Tiya mo ning nagakalanabo, no? Tension. Mga tawo to ya gani, di ba? Sang 2 days ago sang nagpakigangot kita dito sa Ukraine, gahanda sila. May mga kumpleto ng gamit no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kay anytime alsa baluta no actually pwede na sila ka ni gani pagtawag man anytime bit tone na lang na nila ang ilang maleta no Sir Ferdinand Galila sakto na sir kay amoning observation kay mangin sila dito sa Canada, no? Amoning prediction sang business community sa ila nga matsaka gid ang ni pagtawag nga apektado gid, no? Mangin worst pagid ang situation sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Tiyamakon mo na. Hindi lang sila yung maapektuhan sining gera-gera or mahimo ang tensyon ni nila, subong tensyon, no? Pero kung mag-worst case, yung ginapangamuyan tayo, hindi matabo because una best, no, isa pagidra, damo sa mga Pilipino sa Russia man o kung sa Ukraine man. No? Ikadua, maapektuhan, bugos nga kalibutan, na lang yung matabo sa aton man. Magsige ni sa nakakay, kita yung daan sa Pilipinas, ay nano nga pagkaimtang, no? Amo ning isa sa mga problema nato na subong ma-eleksyon na naman, no? Supposedly, kung ako yung nagapatigid kita kung ang interes ng isa ka public servant para sa mga pumuruyo, no, opisyal naton, mahimo kita sang pamaagi nga masulbar ni ang presyo sang gasolina, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Masulbar ta ni bala, kay di bala we have this oil deregulation law, no? Di bala last time because ni nga pagusto na lang hindi kita ka-regulate. So kung ano tong presyo sa gwa, pagsulod diriya sa aton, tiya mo man unlike sa, let's say, I don't know sa inyo, dira, sa Canada, Sir Ferdinand Galila, wala kamuya control sang presyo or ang inyong gobyerno, mayara, sir, sang control sa presyo sang gas. No? Dira sa Canada. I mean, nga maski ano pa na yung dikta sa world market, tikay kung diriya, may ang astalan kita dira, may siling kita nga, hindi pwede. Proteksyonan tang ari diri sa sulod sa aton. Kaya amo ni, we had an interview last time sa may United Kingdom sa London. And sila to, kundi nag-abot sa punto nga nag-strike man natabo nga may pag-strike man sa bahin sa ila to nga mga drivers, may mga problema bala. So,
or nagkulang pag ang ilang nga supply, no? Sa gas. Pero, waya dayon nagsaka ang presyo because ang gobyerno nila makakontrolar. No? Mayara sila sang kasuguan, tikitaya wala. Ginkakasta na diriya sa aton sa Pilipinas. So, meaning, kung ano ang sayman, no? Amo man dito sa Canada, kung ano ang dikta sa world market, di amo man tumanon ta, dikta sa world market, taas nga presyo, because pag isang tension sa tunga sang Ukraine kag sang Russia, no? Ti amo man diriya sa aton. Very sad. Hopefully, mahatagan ni siya sang solusyon, kinanglanta ni sa mga lawmakers nato na muning dako nga pagpangangkat. Ilakon para gid sa interes ng tao, kay di subong tanan nga promisa. Mano ta mo? Batian ta, especially nagsugod ng campaign period, susuntok sa buwan ng mga promises. Inang tanan himuon ta, no? Kung pamatian mo lang ang mga debate, mga forum sa mga kandidato, susperte. No, dumapati kay pero pag abot siya, tiya sa subong ho, ang problema ta mo gid ni. Tiya mo ning hatagan ta solusyon kay why kita ya control, no? Pero yun dikta sang world market. Oh, taas ang presyo sang gatong, which is ang epekto sa aton. No? Nga mga pumuluyo. Amo ning may direkta gid nga epekto sa mga pumuluyo. Una be sa aton nga mga drivers. Kitaya we have nothing against sa sining modernization sa mga jeepney. Syempre para gid ni sa aton man tanan. Iti sagi ka na karon budlay na magsagi sinakay sa sorry for the word ha. No offense lang bala sa mga drivers nato. Because may ara gid jeep nga kagang-kagang no. I mean, sa kahit matsyag mo, dumakasandad ka sa salog, dumatitanos ka, dumangamos na bala. Realidad pero hindi man tanan, may pipila lang. Tapos, perte ng rinongkadol sa mga tambutso kag mga kunano makinadera, no, mamatsyag mo do, iba na mapuklid na, di ba? Sino manabi na namiyan magsakay, nakatirigabayad ka man mo. So, which is maintindihan tang gobyerno, kung nga gusto ni paatuman nga dapat, maayo, no, ginasakyan ta, hindi man kita sa palibot ta, kag sa mga tao, sa mga commuters, sa mga drivers. Diba si balas pa lang yati kung kuwaan ka da, break, bla, mga preno, bla, because ang hindi na maayong makina mo. Understandable. That is very understandable kag makita tang logic sina sa pagpatuman sang gobyerno. O galing, luwas sini, dapat ang gobyerno nagapatuman man nga, okay, halin pa man sang una, ang problema ta, no? Kaya hindi ta na ma-regulate Supposedly, sang una, ara pa natin because of the oil deregulation to, hindi mo na ma-regulate. So, amo ning problema, gid. Ano ang himuon naton? So, pagpanghangkat ni sa mga lawmakers naton, kag sa administrasyon, sa gobyerno naton nga, anong pwede naton mahimo good to protect sa mga pumuluyo kay amuning may direkta nga epekto tanawabla ko ikaw driver mabiyahe ka kay amuning panangabuhian mo tapos matughong ka sus isubong ho sa 65 pila gasolina ti plus pandemic pa why ka man mamakitaan gid nga damo nga pasahero no di bala pierde ka gid pagpuli mo sa panimalay mo. Huy-huy pako mo ti. Gaarkila ka sang jeep do haluson gani na makabatak tughong mo. Dalon mo puli may kami isa ka duha ka kilo nga bugas kag may dala ka pansit kung wala. Amo ni ang sakit kag subo sa sitwasyon nga amo ning ginapangita naton sa mga opisyales naton, especially halin sa presidente, sa mga lawmakers naton. No? Amo niyang dapat naton isa naton katagan sang pagtamod. No? So, paano ayhan? Siyempre mo ni pili ta sang insakto nga kandidato, no? Insakto nga public servant nga magahatag sang solusyon sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa siniiya naton nga problema. Amo ni
19 na, kabalo na ta magbinag-binag. February, by May, may eleksyon na naman kita liwat. No? So tion na ni nga magpili kita sang inchakto bala. No? Inchakto nga mga public servants sa aton nga mga kauturan kay hindi magwanta. Pagbukas pa lang sang 2022 na nung pagkahimtang sige niyang saka sang presyo sang gasolina. Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, dugang pagid nga mga tupiko. Aton niya nga diskusyonan. Dahil kita, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa Okay, sige. Balik na sa ato niya nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. 14 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa mga kauturan natin dira kati dapat aga pa ni magmalataga pa magbugtaw-bugtaw na bango na. 14 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sige, diskusyonan pa ginaton pila naton iya ka mga nagapangunang mga balita sa subong yang aga dugangan ta mga dugang pa nga mga balita no, especially madulong sang patrol sa aton subong yang aga. Balikan naton ang dugang nga report ni Bombo Gracelyn Lubaton no, sa mga kauturan naton kasi mga kabombo naton ati gina-remind lang dapat aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw no. So bugtaw na bango na. 15 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5, no? 15 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Balikan natin ang patrol. Si Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang pang report. Bombo Grace, please go ahead. Oman, live ka ako din subong sa isa ka gasoline station no diri sa Dalan Lacson. Kamusta ta mo ano ang ila diri nga pag bantay sa ilang gasoline station. So, malapitan ta si Sir, no? Bambuan. Nag-reading siya. Oo, Okay, mayo si Sir. kay temprano pa sila subong, no? Saan sila nagsugod nga temprano pagabukas? Yes, kay temprano pa bambuan, no? Magkadto ta diri mga alas 4 te ara na sila bambuan, nagabanaag na ang ila sining gasoline station. Sir, kamusta? Imo sini nga pag-reading dira? Okay mala. Oo. Subong nagsaka pag ino ang gasolina wala gano bo ang mga nagapagasolina dre madamo man sa gapon. Dutay lang. Basta amo ning adlaw dutay. Ano oras nagbukas? Madamo ma'am kung magsaka naman ang presyo. Oo. Tiyari ka mo sa Dalan Lacson, ano gid makahapit gid freely aton sa mga kauturan nga maubsan gasolina. Siya imo nga pagantaw i-compare bisang naligad kag subong dutay or damo. Subong ang dutay, ligad damo. San o? Pamaan? San o nagsugod? San o madamo? Nga ligad sinimana, damo-damo pa na to. Damo, nagapasulid gasolina. O, ligad si manamuan. Pero subong ya? Subong? Pinagsaka na daw dutay na nga. Basta gabi, pero kung nagadamo man. Sa gabihan lang. Ano ka mo oras nga nagbukas gani? 24 hours mi ma'am. Oh, 24 hours 24 na sila hours. subong. Okay. Gaano siya? Gareading? Magambag gareading? Ano na bota balon Bombo Grace? Saka mo nang damo. Kung gabi, dutay. Sir, ano na, paano na mag-reading man? Ano na siya? Paano na ganyan? Na-reading na mga report kaya kinasuma. Kung pila nga mong bintabla sa isa ka shifting. Muna ba mo? Dugay na siya gagasolin boy, si Sir? Yes, man. Dugay na si Sir nagagasolin boy. Madugay ka na, sir, nga gasoline boy. 10 years na ba, di ba? 10 years ka na dire? Tika, kamusta? Mga gasoline station. Kamusta ang 10 years? 10 years na si sir. Kamusta? Nga nag-aubra. Kamusta Ilang gasolina? ang 10 years, Bombo Grace, ni Sir? Yes, man. Hambal ko, kamusta ang 10 years ni Sir? Sir, kamusta ang isa ka dekada nga pag-ubra dire? Okay man ah. Kaya sadya wala ko po sa mga kaugdanan. Hindi ka kay star, sir? Basta yun ako dahil bro, San Carlos kita mong balay. San Carlos kita mong lugar. San Carlos City, sa North. Mababuan. Stay in si sir. Kay layo pa iyasin nga pulian sa San Carlos City pa. No, sa Norte nga bayan sa probinsya. May pamilya na? May pamilya ka na, sir? Right. Why? Single? Nabulagay yung asawa ko. Nabulagay sila mabuan. So, hindi na ako mangkot. Oo. Okay, sige. No? Pero amo na ang observation niya subong kay taas gid ang presyo sang gasolina. Jutay gatughong. Yes, dutay. Mabuan ang gatughong. Mostly, ano ang mga nagatughong, sir? Ano nga gas ang ilang? Dahil.
Ano ma'am? Ano nga gas be ang na-purchase sa ato sa mga faktura? Nga mostly nga nagatagpong. Ang silver, kumbaga unleaded. Magnus, Ria diesel sa yung bago. Okay. Bambuan. So silver kuno ang bakal. Gasolina, silver. Yes. Oo. Kaya bulubado siya kumpara sa Barato. premium. Oo. Pero barato bambuan sa silver ang presyo. Bambuan. So amo na madamo ang pagasolina. Okay, sige. Salamat naton kay sir. Anong pangalan ni sir? Ano pangalan ta, sir? Fernando. Fernando. Apelido? Into. Hinto? Okay. Hinto. INTO. Okay. Mambuan. So, si Sir Fernando Into, no, ang aton sining interview, gasoline, isa ka gasoline boy sa isa ka gasoline station diri sa Dalan Lacson. Thank you, sir. So, mambuan, may nagapagasolina dire. Sige. May nagapaggas na. Amo to na mambuan, pulo nakatuig nga nagaobra si sir bilang isa ka gasoline boy. Kung nakita man mambuan ang panghakroy balang kabudlayan sa mga drivers ta, no? Sa pagpadayon nga pagsaka sang gasolina mamuan presyo. Oo. So pero iban kinanglan matughong gid kit syempre hindi ka dalaga nang gila sa rakyan Bombo Grace kung hindi ka tughong. Yes, mamuan importante gid ang gasolina no sa isa ka salakyan kay kung wala gasolina hindi ka makagiho kumbaga no do wala ka lang stagnan ka lang sa isa ka lugar wala sing progress mamuan. Okay, sige. Bombo Grace, proceed kita sa aton iyang mga balita subong yang agay na no. Kasubo man ni mag-abay gin lutang sa San Carlos City, patay gid NPA ang mga suspetsado. Yes, Bomboan, especially dito bisa barangay Malangsa, Valle Hermoso, Negros Oriental, Bomboan, malapit-lapit siya sa San Carlos City. Mag-amay gid Bomboan no ang patay sa kamot no sa mga NPA members Bomboan kay tungod nga ining duha nga mga biktima Bomboan aktibo nga nagabulig sa mga militar sa pagpromote sang militarisasyon kag detachment no sa barangay Malangsa. So dako giguro nga barrier ining duha amo na nga gin pahipos na Bomboan no patay na lang gid. Subo man katama ni. So tiyan mo na, no? Why maniya, kumbaga Bobo Grace, amo ning inambal naton. Especially kasi hindi tayo maintindihan ng mga katapos ang New People's Army sining padayon, pagid bala nila yung kausa, no? Kay kabudlay nga sitwasyon, tapos amo nang pinaka-worst pagid yati, mamatay pagid, no? Mga intel, kunano na kung tawgon, kiti balabag para sa ila, Bombo Grace? Yes, sumuan kung naman ta ligad nga tuig kung madamo man sa mga NPA members no ang nabawian sang kabuhi mapagi man sa mga encounters nga gipatigayon mamuan. So subong nga nagahilapit ang eleksyon nagahingagaw pagid sila panawag nagapakwa or nagakwa sang atensyon mambuan no sa aton sining gobyerno pinaagi man sa pagpatay no nga aktibo man sa pagbulig sa mga militar ta no sa paggalaot sila sa ila kag paggatap na sang ila sining mga malain mga himuon no kun sala bala nga ideolohiya bomboan. So ginakasubo ta gid nga duha gid no mag-amay pa bomboan kag pana pa ni sang isa ka punong barangay no ang isa ka amay bala mambuan nga napatay no sa natabo bala nga pagsulod man sa ila no sa NPA members. So mambuan napatayon sa gihapon ang hot person operation sang aton sini nga mga kasundaluhan sa mga suspetsado no nga mga NPA na nagapatay sa sining duha ka mga biktima bomboan. So ang aton sini nga mga kasundaluhan bomboan taligad nga tuig wala gid nag-declare sang ceasefire no tubtob sa karon nga gaylapit ang eleksyon ginapa-strengthen pagid ang ila sini nga visibility kag ang persa no kag pinaagi man sa bulig sa mga katawhan no kung magiposikos na mambuan ang community wala gid kwaon naton sini mga kasundaluhan so kung sa bulig nila mambuan mapatay gini no ang ining grupo no ang ila sini nga mga napagbato nga ini naamo nga nagalapas naman sa
kabuhi no sa pag-utas sa kabuhi sang iban nga mga tao nga ang ubra man lang mabuan no nga bulig man lang sa aton sini nga gobyerno. So bamuan sa bahin naman no sang 62nd ID bala no may ara sila nga commanding officer no bag-o nga commanding officer. So ining si Lieutenant Colonel Melvin Flores of Philippine Army nga anay commander sang 62nd IB ginabuslan bomboan no sang bag-o nga commanding officer si Lieutenant Colonel William Pisasi Jr. bomboan no Philippine Army no kag ini natabo ang change of command ceremony sa Barangay Libas sa Banwasang Isabela Negros Occidental nga pangunahan sang 3rd ID commanding officer nga si Major General Benedict Arevalo of Philippine Army mabuan kag before manaog no sa ukon maghalin sa pwesto ining si Lieutenant Colonel Melvin Flores ti mabuan tagaan ni siya sa award no pagkilala man siya sa almost 2 years yan no nga nagpungko dira bilang commanding officer kag kumadumduman tawag madamo man isang inagyan ang 62nd IB sa naligad nga tuig no dito abi sa Banwasang Moses Padilla no sa La Casillana sa Iban Pagid no nga area of responsibility sa Gihulngan abi ang iya ni ka Bahirmoso do sako pa nila bumbuan sa Negros Oriental iyan ni ka 62nd IB kag kung aton nga madumduman man mambuan san pa nga may mga negativities no nga natabo pala siya pag pamuno miyara man sa mga manami nga mga natabo bumbuan miyara naligad nga graduates no sa ALS bala miyara 8 ka mga NPA surrenderers no nga nag-graduate sa ALS o kon ALS kag mayara man nga nag-surrender no halin bisa NPA isa ka NPA member nag-surrender siya kag ato sining nga second IB nangin mediator man o kon bridge no sa ila sining nga pag-engage sa bag-o naman nga pangabuhi. So ang ceremony bumbuan ginlakipan man o kadtuan man sa ato sining nga mga mayors no sang La Casillana kag sang isa pagid no sang Banwasang Isabela si Mayors Irene Montilla and Rumaila Nicor Manggilimutan bomboan. So ang former commanding officer sang 2nd IB nga si Lieutenant Colonel Melvin Flores bomboan mag-assign or i-assign sa national headquarters kag ang bag-o subong no nga si Lieutenant Colonel William Pisasi Jr. bomboan ang nagpungko na gid bilang isa commanding officer sa 62nd IB no isa ni siya ka former assistant chief of staff sa 3rd Infantry Division maban amo gani ti kabalo ka Bobo Grace ti insurgency problem ara man ni gyapon that is why nga kinanglan ang ato niya nga mga soldado mga katapos ang Philippine Army naton diri sa province of Negros Occidental sa gyapon kinanglan aktibo gid sa gyapon Bobo Grace. Yes, bomboan labi na gid nga nagahilapit na ang eleksyon no sa Mayo 9 na 2022 ti aton sini nga mga kasundaluhan hindi lang kay pagbantay bomboan sa area o kung pagpatikan isang checkpoints kundi naga-establish na sila sa pagtuon man no kaupod ato sini nga Philippine National Police bomboan para matap na ang anuman nga pagkinagamo nga magluntad diri sa aton sini nga probinsya sa Negros Occidental. Okay. So bamaan, amo na nga aton nga mga report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din na baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Grace Lendo Baton sa dugang pa nga mga report gindulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Amo nang ginambal naton problema sa insurhensya naton diri sa probinsya sa Negros Occidental. Hindi mo pa mahambal nga why kay ti ara pa sa gyapon kita mo madas pa lang kisay mga enkwentro nagkalanabo and worst is may mga may mga tion iyang may pamatsyon na lang, no? Especially ang sa bahin iya sang
New People's Army, no? Sa aton iyang mga kauturan, kita mo ning natabo sa may Negros Oriental. Ti subo man especially sa pamilya, sakit gid kayo. Ti makon mo mag-amay sila pamatsyon sila, no? Ginluthang sa mga katapo sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army sa Barangay Malangsa, Villa Hermoso, Negros Oriental. Gabi ininatabo, no? Kung sa din ang mga biktima ang ginkilala kanday Losyo Perater sa 60 anyos. Bana ni siya ni punong barangay Beatriz Perater sa nasambit nga lugar kag ang 35 anyos ni nga bata nga si Fernando Perater. Ang apat ni siya ang ginaaligar man gunmen nga nagsulod mismo sa ila puloy-an. Perte, no? Agod nga lot hangon ining mga biktima. Tigilayon nga ginako sang Central Command sang NPA ang mga nga ang Leonardo Panaligan Command amo ang may kahimuan. Ting ila naman niya nga justification or ila naman niya nga pagpahayag nga ginuthang nilang mag-amay bangod ang mga ini ang nagaserbe bilang asset sa militar. Tinibalawan nga aktibo sa pagbulig sa militar, sa pag-promote sang militarisasyon kag detachment sa Barangay Malangsa. Siyempre, banas ang kapitan man mo. No? Amo na pamatsyon na lang gid siya. Kaya pinaka-goal man sa militar nato niya, mapapas man sa bahin sang ginambal naton nga mga NPA kay isa bala pareho ni mayo bala na tarong bala na nga pamatsyon mo sudlon mo sa panimalay ay nanong pagkahimtang isa ka caliber 45 pistol may mga armas sila caliber 38 pistol kag caliber 357 pistol amo na siya ang mga na mga yara, no? Mga mahimo gingamit nga mga armas luthang. So that is why nga dapat sa bahin sa aton iyang Philippine Army, no? Sa militar hindi na naton niya pagkamal why na nisla kay ti aragis layag yapon ni, no? Hindi mauntat-untat. So yung gobyerno nato nagapanawagan gid ni sa ila sa mga rebelde bla magsungka na. No, yari na nga itong mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Sa liwat, Bomboan. Sa liwat, welcome gid kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio, Western Visayas. Sa mga balita, namon diya sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Patay ang mag-amay matapos ginluthang sa mga katapos ang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army sa Barangay Malangsa, Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang insidente nagluntad din siya sang Miyerkules, las 7 sang gabi, kung sa rin ang mga biktima ginkilala kanday Losyo Perater sa 60 anyos. Bana ni siya ni punong barangay Beatriz Perater sa nasambit nga lugar kag ang 35 anyos ni nga bata nga si Fernando Perater. Ti apat ni ang ginaligar gunmen nga nagsulod mismo sa ilang puloy-an agod lutangon ang mga biktima kay tigin ako manigilayon sang Central Command sang NPA nga ang Leonardo Panaligan Command amo ang may kahimuan sa krimen kaya ba nila ti asset ni sa nagabulig ni sila sa militar, no? Nagahatag sila mga impormasyon, nagapromote sang militarisasyon. Bombo Lindsay, Bombo Radio, Western Visayas. Kag sa mga baldugang panamon diri nga balita, may duha diri ka pamilya ang nadakpan diri blas may syudad sang Bacolod sang EOC o kon Emergency Operations Center nga nagagamit sang pike nga vaccination card. Kalakip na diri sa kapastor meaning anom nin sila tanan ka individual. Tiki ang nga nadakpan sila because nagma-process na sila sa ginatawag nila baladri nga vaccination, ginatawag nato nga vaccination certificate Bombolinsi nga isa sa mga requirement kung magkadto ka sagwa. So ding pastor nga ni tipik gali iya vaccination card.
yung naga-deny pa siya. Hindi yan, sakto na ito. It so happen nga ang ginpeke, ang pangalan nga nagpirma dito sang nurse nga nag-vaccine kuno sa ila. Tiara mismo ya sa convention center kung saan sila nag-process ang supposedly ilang vaccination certificate kay makadto sa China kay kinahanglanon sa gwa. So na-found out wala gid dyan, balawan nga peke. Tanong ginhimo nila, pabaksin na lang sila no? Pabaksin na lang sila mismo kay hindi kapag hatagan sang vaccination certificate. So anom gid ni sila, may mga nagagwa gid ya from time to time or may mga kaladakpan riya sa amon, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas nga hindi bala believers ang vaccine. Tapos tungod nga kinahanglan ng vaccination card or makinanglan sang vaccination certificate, piki-on ang vaccination card. So amo ni so far ang amon mga balita kag sabayan sang probinsya sa Negros Occidental, kundi naka 4-day work week ang mga empleyado. So mabalik na ni siya sa 5 ka adlaw nga pagtrabaho Mondays to Fridays, and then ang isa diri ang curfew, although ginakonsiderar man pero ang hambal diri sang gobernador namo naman niya pwede man na kun manabo na gid ang kaso diri sa probinsya, kakason na lang gid ya ang curfew hours, no? So amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi kag maayo nga aga Bombo Radio Western Visayas nga mo naman diri mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sa Capiz. Ang ining komento man no, sang isa amon diri nga provincial election officer sang COMELEC, may kaangtanan gani no sa sining pagpangkakas no ining Operation Baklas sang Commission on Elections sa mga campaign materials nga ginapangbutang bala sa mga pribado no sa mga private property nga ti sunod diri sa kay Attorney Salud Milagros Villanueva nga hugot nila nga ginasunod sa COMELEC ining Resolution 10730 kung sa diin gani bisan pa nga ara ina sa isa ka private property kung nagabayular ina sa makadakuon sang tarpaulin no kag kun man controversial gani isa karon no ginaistoryahan Bombo Radio Western Visayas ining pagsulundan sa pagkamatuod gani no pila ka mga grupo sang abogado diri sa Rojas City nagpadalaman sang sulat no gina-question nila nga ti igapalindugan nga hindi nila pwede pagkakason iya ining mga tarpaulin nga yara sa sulod no sang isa ka pribado gani nga persona o kon pribado nga individual kag suno man diri no sa kay Attorney Dan Delfin, isa ka private lawyer, sa interview diri sa Bombo Radio Rojas siya nga unconstitutional ang pagpangkakas sining isang COMELEC sang mga campaign materials sa mga pribado nga lugar. Kag sunod diri nga sala ang ila ginapatigayon sa karon nga nga Operation Baklas sa mga private property kag ang mga requirements bala no sa mga pribado nga individual nga nagsobra na ya sa layi no ang COMELEC dugang pasinsiya nga dapat ipatuman pag-abot sa pagpangkakas ang sa mga campaign materials sa mga kandidato. Sa dugang namon diri nga mga balita lokal, may aksidente nga nagluntad sang nagligad nga adlaw kag subong nagwa no gin-publish ang CCTV footage kung sa diin gani nakita sa CCTV nga ining pagkamatay isang biktima nga si John Paul Benito sang Barangay San Jose sa Banwa iya sang Dumalag. Na-aksidente ni by the way na-aksidente ini siya sa motorsiklo kay man ginasubay niya ini ang amo nga dalanon sa Barangay San Jose sa Banwa San Dumalag. Halin ni siya sa Santo Angel pakadto sa proper. May kasugata ini siya nga Ford Ranger nga halin naman niya sa proper padulong man sa magkasugata sila. Pag-abot sa San Jose atubang ni sang patio ang ining dalan nakita sa CCTV nga nag-overtake
sa iyang ginasundan no nga tricycle ining Ford Ranger sa insakto nga linya atong motorsiklo ang biktima kag pag-overtake gani ay siguro na dulaan man sang control sa manobela ining biktima kay man ginapahayag nga ginpraktisan niya ining motorsiklo gani testing niya ining motorsiklo kun bala kumbaga tido indigid siya ano bala no ng expert gid sa pagmaneho ti may kasugata sa to nga nag-overtake to nga Ford Ranger, posible kag nadulaan sa kontrol na bungguan pataya. Kag sa Mondri sa pihak kabahin ng mga kabataan na Mondri, mga 5 to 11 years old ng mga kabataan nga nabakunahan sa duha ka adlaw. No? Sandig sa datos naging pagwa sa nga Mondri Capiz Provincial Health Office o kon Capiz PHO, kapin 1,500 na ka mga kabataan ang nabakunahan sa first dose ng COVID-19 vaccine. 1,431 to be specific ang vaccinated sa ilang first dose ng mga kabataan 5 tubtob 11 anyos diri sa Capiz. Kag may palabuton pa no nga bakuna kay mantiya ano pa lang no control ang among bakuna kag ginpahayag diri ni Dr. Ramon Alex Nolasco ang acting provincial health officer sang Capiz PHO nga tisunod diri sa iya wala dapat sang kabalag-an ang mga kiginikanan kay man ini nga bakuna hambal man sa ato nga DOH nga hindi ni siya kumbaga bala tamaan kay isog kay man 10 micrograms ang ini nga dosage ikumparar sa 30 micrograms na gingamit to sa 12 to 17 years old. Kag gamay diri sa mga nagbatsyag sa mga adverse effects kangay sang lagnat iginpahimnan lang sang paracetamol ti nakuha man. Sunod diri kay Dr. Nolasco. So far amo ni mabalita diri sa among syudad kabugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagapanguna man namon dire nga balita sa Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Arestado ang isa ka lalaki no matapos ginpatigayon ang drug buy-bust operation dito sa may sitio Agubay, Barangay Quino, Banwasang Ibahay. Tinakilala ang suspect nga si Jamuel Antonio yara sa legal nga pangidaron kag ini residente sang Barangay Limbo, Baybay, Nabas kag na-recover siyang posisyon kag kontrol sa sini nga suspect ang tatlo tanan ka mga suspected sa siya sang ini nga Shabu Kabaylo ang kapin sa 8,000 pesos nga mark money. Di ang nasambit nga operasyon siyempre ipangunahan sa ngamon nga Provincial Drug Enforcement Unit or PDU Aklan kag siyempre upod ang taga-Ibahay PNP. Ang ini nga nangin subject nga si Antonio ay naunagon nga ara na sa paghinakop subong no sang pulisya kag posible nga pagamatubang sa kaso nga paglabag sa Republic Act 9165 o kuning ini nga Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita diri samon sa Banwasang Kalibo ti nagpatigayon sang Uplan Baklas no ang amon nga COMELEC particular dito sa may Banwaman sang Nabas nga ginpamunuan ni Ma'am Aloha Samar, Acting Election Officer 3 kang inaang operasyon no. So ang inaang operasyon Uplan Baklas or pagpupo sa mga campaign tarpaulin nga may yara sa paglantaw nila paglabagid no sa Fair Election Act kag ang ila majority nung gipangkakas ang mga kanbla ang mga oversized poster kag mga poster nga daw wala nakabutang sa insakto nga designated areas kag ang iban ginpanglansang to sa puno sang kahoy ti motugin pangkakasgid way sang mga kun anong ginpamili no nga amon nya COMELEC pangkakasan ng kutob sa may paglantaw nila may mga ara nga pagbayolar. Kag samon dugang pagid diri nga mga balita no samon nga man nga may isla sang Boracay ginapayag subong sa aton nga PNP no sa Philippine National Police particular gin siling ni PNP Chief General Junado Carlos nga ilagid nga pagatutukan no ang siyempre anti-criminality operation
kag hugot nila katutukan pagid ang pagpatuman sang mga health and safety protocols sa amon nga may isla sang Boracay kay man dira mabatyagan na ang pag-amat-amat sang pag-alabutan no sang mga turista sa amon nga may isla sang Boracay mapa foreign tourist. So may ara sila nga mga ganexpektar kung damo man turista basi kung may ara nga mga oportunista man nga magtabog sa Boracay kag magluntad tong dati bala tong aga kanabong nga may mga yara nga mga kaso sang pagpangawat kag iban pagid nga mga kriminal mga krimen no. So muna pagatutukan na sang aton nga PNP kag nang ginmanduan sang ina nga PNP chief ang 5 tanan ka mga Boracay substation sa Banwa sang Malay nga may ara nga 306 no ka mga tourist police nga dapat nga magpahaom kag katutukan ang ina nga mando kag magtahatag sang 24/7 nga police response labi na sa mga beachfront, hotels kag bar and restaurants sa isla sang Boracay. Amo lang ni so far mga nagapungna namon man nga mga balita diri sa Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Wala pa nakasugod sa Operation Baklas ang Commission on Elections sa COMELEC diri sa may syudad sa Iloilo. Ini kasunod man sa pag-umpisa sa Operation Baklas sa National Capital Region sa Pebrero 16 sa pagpakigangot dali namon kay Mr. Jonathan Saino, ang Election Assistant 2 sang Iloilo City COMELEC. Iyaya nga ginpahayag nga ti wala pa na kumpleto ang task force nga magapatigayon sang pagpang-baklas. Isunod dari kay Saino, ini ang tapuan sang COMELEC, Philippine National Police, Department of Environment and Natural Resources, kag Iloilo City Engineering District. Pahayag niya, posible nga sa masunod nga simana sila magasugod sang ilaya nga operasyon. Kag tinagpaandaman diri si Saino sa mga kandidato nga nagalapas sa pagsulundan sa husto nga kadakoon kapag takod sang campaign posters bangod kung makitaan nga wala gani nagasunod sa guidelines i-confiscate ini kag i-report sa Law Department sang Commission on Elections Main Office kag mahimo magapangatubang sang kaso ang mga violators. Galing apisar nga tiwala pa yan nagasugod ang Iloilo City COMELEC, padayon naman ang ginahimo nga pagpangbaklas sang Anti-Squatting and Illegal Structures Unit o kun ASISU sang Iloilo City Government. Tingin pahayag na rin ni Mr. Lovejoy Josenilla nga sa mga posters nga ilan na pangbaklas kutob kahapon lagi lamang mahimo nila magkuha ang ining mga sa mga kandidato ang ilang mga posters bangod ipang dispose na ininila subong nga adlaw. Sa pihak nga bahin, nagpanawagan man diri National Meat Inspection Service o NMIS sa mga local government units sa may Western Visayas nga ti mag-angkon sa accredited nga slaughterhouse agod nga ti mapabakod pagid ang local meat inspection system sa rehiyon sa is. Bangod nga sa Western Visayas ang slaughterhouse sa Ibahay Aklan gid lamang amuya ang accredited sang NMIS. Actually, tanan man nga LGUs diri sa may Western Visayas may ara sa slaughterhouse. Amula na galing nga ginapanawagan lang sang Regional Technical Director sa NMIS na si Mr. Randy Luntok nga kuntani ang mga LGU man mag-alat sang pondo para sa pag-accredit sa ilang slaughterhouse agod nga mangin safe ang mga karne nga ginapagwa sa tagsa ka mga slaughterhouse. Kag-aga pa diri sa amon may ara diya sang ginluthang ang suspect diri ginapahayag riding in tandem natabo ini sa may Tikod La Paz kag ang biktima amo si Rayleigh Pahitamos 42 anyos. Ginapahayag nga may may ara ni siya sang kaso sadto anay may kaangtanan sa illegal nga droga. Tinagaumpisa na naman diri ang riding in tandem sa amon Bombo Radio Western Visayas. Ikaduha na ini pero abi nyo makatilingalahan balaya nga kun nga wala sang may mga nasulbar nga mga kaso kun riding in tandem ang involved bomboan. Relate man kami Bombo Lindsay nga muna man no kun riding in tandem gani laban sa pasok sa banga sa mga unsolved cases dayon no. Temo man na diri sa amon although sine do medyo
Pulo pa huway, pero tinibaluan taman, nagliligad do, may mga nagakalanabo man yung mga pinatsanay. Pero iba nagagamit sa pribado, nagid nga sarakyan, bombolinsi, subot ang balon, hindi gini sa gihapon madula-dula. Kasi challenge man sa aton yung mga katapos ang kapulisan, nga mo nang aton yung pamangkot, sa kun nga ang akon riding in tandem gani, hindi masulbar ang ining nga mga krimen, bombolinsi. Amogit, kalabanan sa mga rason ng ining mga suspek. May mga bonnet kuno, amo na nga hindi sila makilalaan, naka-jacket, may mga helmet, amo na nga ti wala kuno nahagilap sa mga CCTV camera. Do kabudlay bala sa aton nga mga kapulisan nga ti mahibaloan ang suspek. Mailabi na gid kung wala sang CCTV camera, pero sadto gani wala pa maning mga CCTV camera, ang iban na sulbar man ang kaso. How, Bomborita? Amoy nang dako nga pagpanghangkat sa aton nga mga katapos ng kapulisan, no, Bombo Radio Western Visayas, kung paano na nila masulbar. Siguro dapat sila no nga mag-conduct ng training agud nga ti masulbar sang madasig ang mga kaangay kaso, especially ng mga riding in tandem nga mga suspect. Diri man sa Rojas, diri man sa Capiz, naalimunaw na lang gani itong pila ka mga riding in tandem mga kaso diri, wala man na sulbar kag wala man na dakpan ang piladri ka mga kaangay nga kaso ti sa sina nga nagakasadya or kampante ang mga suspect nga maghimo sina kay man waay nasusulbar nga kaso, Bombolinsi. Amogid, may CCTV camera o kon wala man niya sa gihapon sa matumod nga mga suspetsado. Ti kalabanan pani sa mga ginapang biktima sa mga riding in tandem, Bombo Radio Western Visayas, amo ba lang may mga kaangtanan sa illegal nga droga, ibandri, mga tokhang surrenderi pa, Bombo Leonard? Amo na gani, Bombo Lindsay, no? Kung makunatom, Sir Baran, daw amo na nang nakanabo sa anay sang bago pa lang pungko ang aton presidente subong, no? Nga si Mr. President Rodrigo Duterte. Amo na ang nagakanabos ang una, subong daw nagabalik naman liwat nga ang mga pipila ka mga biktima sang mga pagpatay, particular riding in tandem. Amo na ang mga may mga previous nga record, no? Sa muna illegal nga droga kag kung ang mga asset man, no? Amo nang laban-laban ginapang patay man. Ang problema da gani diri man sa amon sa probinsya sa Aklan, may mga ara nga mga wala masurbal nga mga kaso man sang mga riding in tandem, no? Daw nabudlayan gid ang aton nga sabahin sang PNP nga sulbaron ang among nga krimen. Siguro mas pagin sila nga mag-train kung paano na sulbaron, kay kung kisang siling nila why masapol sang CCTV footage or sa CCTV camera, I mean, no? Wala ta sang may witness nga magapanindugan nga pwede nga makatumod kung sinong posible pagkakilanlan sang gunman, why gid, no? So muna daw nagadamo subong ang mga wala masulbar nga krimen, partikular ina nga pagpangbiktima sang mga riding in tandem, Bumulinsi. Amogid, madamo sa mga case unclosed, pang tinginapabuyan-buyana na lang bangod wala payasang matumod nga mga suspetsado. Sige lang, alang naging ang ako nga checkpoint. Okay. Ito na pagbalik sa inyong madam. Sige, salamat kid Bombo Radio Western Visayas. So naman kita yung mga kabira na nabili niya tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!